Occidental, Israel, pagatagan sa third dose ang Pfizer vaccine ang mga may mahinay nga akon mahuyang nga immune system. Sa balita sa sports, Italy, kampiyon sa Euro 2020 matapos ginpierde ang England. Balita Entertainment, panugyan ni Robin Padilla nga mag-Muslim si Aljur, ginulan sa nga reaksyon. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mapagkaon na god malikawan ang hangover. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes, Hulyo 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang easterlies nag-apekto gyapon sa bugos nga pungsod kag ang Western Visayas lakip na ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparago bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang hangin mabatyagan ini gikan na sidlangan gikan na sidlangan nga may kasarangan nga kabaskugon. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak la 5:29 kaina, magatunod naman la 6:10 karon sa gabi. Kag ang temperatura mabatyagan naman sa 26 degrees Celsius tungtod sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning mga ka-aksyon sa liwat. Sa nagaupod sa aton sini nga aga, maayong aga gid. Ba may pa-thumbs up ako ba? Kay comparing Bia Jonathan, good morning. Ginagreet niya gid si Ma'am Vanessa Mayo and Miss Jinky Dialagdon. Sir Noel Amar, good morning sa imo Sir Noel. Kag sa iyang mga friend, of course, Danny Ma'am Van, Miss Jinky, Alex, Maninoy Michael Season, kag Jonathan and Dennis. Kay Christine Minies Villalobos, good morning man. Kay sa taran niya members ang Energy Fans Club. Miss Jean, oy si Sir, good morning sa imo. Kag naga-hello man siya sa taran nga EFC members. Kay Res Mosla, good morning. Miles Martir, maayong aga gid. Lang, kama-share ta sa aton yung live. Okay? Kay, sino pa? Nag-upod sa aton sining aga. Kay, dali lang. Basi bala, ang pinakauna, gito nag-comment si comparing Bia. Basta sa babaw, may harap, pabalakag wala ko bala nabasa. Bala. Alam to, Bia Action Boy. Kaya doon nag-appear dahil sa akon, si pari Bia Jonathan mong so, lantawon, takabasi may harap, pagin sa babaw. Hindi ko ka siguro kung basi kung... Sige lang. Okay. So, sige. Hindi mo makita. Kasi ako na muna. Kabudlay sa sitwasyon to Dria. Kabudlay sa sitwasyon. Kaya Aida Hefes or Gefes, good morning. Mga ka-aksyon, paki-share sa aton nga live kay do ka dutay diri ang nagalantaw subong kay drita sa aton nga isa ka Facebook page. Okay? So, pa-share. Duga live selling ko ba? Atin sakto na imo si Jonathan Gedman ang una. Okay. Kaya Dina Magbato Malabago, good morning Mandra sa may Kabankalan City. Good morning sa inyo dra. Iba na to na binga mga lantaw ka naga-monitor sa Facebook. Hindi nila makita kay kabudlayan subong ang aton live, no? Gani. Sige lang amo gina ang life parang buhay. Kuan gina, maarigluhan gina siya. Oo. Amo na nga iban na hindi mo Thank you Miss Ginoy si Sir sa pag-share. Okay. Kay Miss Christy Caripol tanatan sa may San Enrique, good morning. Kag sa
atong La Familia Restaurant sa Manghanoy. Kag si Sir Leo Talaba nag-message sa liwat sakon. Good morning dra sa may barangay Manghanoy. La Castellana. Okay. Oo. Hambalya, good morning Ma'am Dorel from barangay Manghanoy, La Castellana. Yes. So replyan na siya sang good morning, sir. Kayo man na. Okay na. Kag belated happy birthday lang gali no sa akong friend sa kay Kagawad Mira Pulidario. Na nagsa birthday siya kahapon nga adlaw July 12. Kag Aksyon Boy, dali lang gibla ka may i-greet ko bala Aksyon Boy. Si Baby Sophia Grace. Birthday niya subong adlaw. Happy birthday. Happy birthday. Baby Sophia Grace Kasiple. 2 years old na siya subong Aksyon Boy. Happy birthday Baby Sophia. Sige. Kay Weng Morales, good morning dira sa inyo, si Ogos, si Abi kag si Natnat, no? Good morning. Lulit Atos Digayo. God bless man and keep safe. Atia Kim Eriman, kagay Robert Roma, no? Greet man Sanday Helen Ledesma, sa Barangay 1 Isabela. Na-share naman sa wall ko ni Sol Lama Barnatsa, no? Sawadika. Sawadika! Ang na dapat. Ang mga galing. Yes, para may energy. Oo, correct. Para may energy. Ano na? Hambal ni kumparing Bia Jonathan. Dorel, doon nag-sexy ka na, gid. Order naman tayo bitsukoy, Naka-order ka naman siya ni Puding, At doon rin sa kapon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, unang kumakangkon sa Quick Response Code Identification sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson kag mga provincial board members. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang QR code ang isa sa mga pamaagi agud mahapos nga madeterminar kung peke o kung hindi ang vaccination card sa mga fully vaccinated individuals. Sunod nga pag-isyuhan ang empleyado sa gobyerno provinsyal nga nagpabakuna sa idalom sa Barangay Kapitolyo mass vaccination kag fully vaccinated na kontra COVID-19. Duwa pa ni Diaz, ila pangabayon ng mga local government units nga magpadala sang kopya sang vaccination records agud ini ang mapasulod sa Management Information System. Inagod maka-issue man sa QR-coded ID sa ilang mga residente nga fully vaccinated na sa COVID-19. Gintugutan sa IATF ang interzonal travel sa mga fully vaccinated individuals pagi sa vaccination cards kaya hindi na kinanglan nga magpresentar sa negative swab test results. Pag-desisyonan pa sa gobyerno probinsyal kung diin ng mga lugar sa Negros Occidental pwede patuman ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force kung NIATF nga nagatugot sa mga kabataan edad 5 ka tuig pasaka nga makalagaw. Suno kay Governor Bong Lacson, magasapol siya sa mga miyembro sa Provincial Incident Management Team o kung PIMT agad ini ang paghahambalan. Hulyo 8, 2021, ginanunsyo sa NIATF nga pwede na makagwa sa ilapulian ang kabataan edad 5 ka tuig pasaka sa mga lugar nga napaidalom sa risk classification nga Modified General Community Quarantine o kung MGCQ kag General Community Quarantine o kung GCQ magluwas sa mga heightened restrictions. Pila sa mga lugar nga pwede kadtuan among parks, playgrounds, beaches, biking, hiking trails, outdoor tourist sites kag attractions. Sa records ng PIMT, Hunyo 11, 2021, ang Negros Occidental ang may 1,862 ka-aktibong kaso sa COVID-19. Ginrekomendar naman sa medical community nga kabahin sa Emergency Operations Center sa Bacolod nga mas maayo kung hindi lang anay pagtugutan nga makagwa ang mga menor de edad halin sa 15 anyos panubo agud balikawan ang mas lala nga problema sa COVID-19.
Suno kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, isa sa marason nga gintumod sa mga medical experts among mataas sa gihapon nga infection rate sa syudad. Duwa pa ni Ang, posible nga mayara pa sang matabo nga mapagbag-o sa sitwasyon sa syudad, ilabi na sa quarantine status pag-abot sang Hulyo 16. Liwat man nga nagapilar sa paghangop kag kooperasyon sang publiko si Ang, agud hindi na magtaas paliwat ang kaso sa syudad, ilabi na ang local transmission. Sa nabaluhan nga sa palabuton nga Hulyo 16 na ginapaabot ang first delivery sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang karon nga administrasyon. Ang decision sa EOC is we stick to 15 years old lang anay. 15 years old and above lang pwede makagawa. Until further evaluation, kung ma-downgrade kita sa 16 or kay as of now TGCQ pa kita. Ang kabayan sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Sa dugang balita lokal, gin-lockdown ang talatapan sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o NOCHIP sa Dalan Gatuslao, Syudad sang Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 5 sa ilang mga empleyado. Sunod kay Provincial Administrator Reprando Diaz II, Sabado, Hulyo 10, una nga magpositibo ang 2 ka mga empleyado samtang nagligad nga adlaw o kahapon Lunes sang magpositibo man ang 3 ka iban pa. Nagpasalamat si Diaz bangod nagnegatibo sa RT-PCR test sa iban nga mga close contacts. Ginpaidalom na sa disinfection ng mga talatapan. Ang NOCHIP ang isa sa pinakamadinalagon nga programa sa gobyerno probinsyal. Ginpahayag naman ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga tubtub karon wala pa sila sang formal nga komunikasyon gikan sa PDP Laban Party List Group angot sa ila status sa grupo. Suno kay Baribar, nagproblema sila sa nagligad nga eleksyon bangod na ibuluan nga hindi otorisado ang nagpirma sa ilang mga papeles bangod nagtunga ang grupo nga wala sila sang ideya, rason nga nagwa sa record sa COMELEC nga independent candidate sila. Doon pa wala sila sang ideya kung nasulbar na ang nasambit na problema, bagod wala sila napadalaan sang sulat o kung dokumento nga nakilala sila bilang miyembro. Palayag ni Baribar, ruling party sa karon ng PDP Laban, kag mabudlay kung nagailinaway ang mga opisyal sang grupo. Ginpahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacag nga wala na sila plano nga liwat magpadala sang sulat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB sa baylo mahulat na lang sila sang ayuda kag kun ulik doon sila sang gobyerno. Suno kay Malacad, ginabisuhan sini ang mga drivers nga magpaninguha na lang bangod malain lang ang ila buot kung promisahan apang wala man sa may nagatupa. Dugang pa, wala naman sang mahimo kung magpatigayon pa sang rally protesta bangod hindi man pwede subong nga may pandemya. Pagka-epektibo sang Sinovac vaccine, ginpasiguro sang DOH. Samtang masobra 3 milyones ka doses ang Johnson & Johnson vaccine na tala na mag-aabot sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Dira kay Jesselyn Andrada Tiangson, good morning dira sa Barangay Mansilingan, no? Sa kay Robert Roma, watching live man, no? Si Robert Roma. Kag Rosalina Arellano Espadero, mayong aga man dira sa imo, no? Liwat sa Alagad Radio dira sa may Hinubaan. Good morning dira sa inyo mga kaaksyon sa may banwa sa Hinubaan. Muna nga kanday kagawad King Rombines no, hindi pa sila guro makasulod no sa aton sini nga mga sa aton nga gina-share. Anyway, Pabiolo Ortiz siling niya ang pagsaka sang bilis sang langis wala kartel kay nga aman isa lang ang ginakuhaan halimbawa ang Saudi makuha ang Shell Petron kag Caltex sa dungan man naman sila pasaka amo na kaysa una may kwan kita mo may ara kita sa una sang oil price ginatawag bla OPSF Oil Price Stabilization Fund. Okay. So sa una yan, hindi gulpi nga makapasaka, silbi magsaka ang sa market to, sa world market. I-stabilize na diya sang Pilipinas, ginamayara bala nga ang gobyerno bala nag-stabilize ang presyo nga hindi siya magsaka diya. Hindi dayon gulpiada nga. Hindi, oo. Kaya subong niya kay deregulate, abi mo. May oil deregulation law, kita mo. Gin-deregulate bala, hindi na regulated sa gobyerno. Nga ahaw. Teka mo nang mo sa tsimpo ni Presidente Ramos. May oil deregulation law nga ginpasar nga gindula na to ang Oil Price Stabilization Fund. Nga amo tong naga-subsidize tani para nga hindi siya magsaka yang presyo sang crudo. Sakay sa una ya, ginagmayanay lang ya. Saka sa una mga tag 5 sentimos. Nabtan ko pa Action Boys sa una, mga elementary ko guro, nga ang gasolina, ang litro, do 20 lang bala mo. Doon naabtan ko pa na yan, nga 20 lang litro. Grabe. Kuha na yung kuha sa una, ganitag pilal na pag 8, 9 na. Ang litro? No. 20 na. Tapos hindi tayo dali-dali sa una magsaka ang presyo. Hindi tayo kapag gusto Ito sakay. itong Ang OPSF. Oil Price Stabilization Fund. Gina-stabilize siya bala ang pundo. May pundo yung gobyerno ginabutang para nga hindi magpasaka sa presyo. What sila daw gina-subsidize sa gobyerno. So nga, gindula. Ginabalo ka, hampang niya sa mga higante nga mga oil companies mo. Sige ginbaligya pa kadaan sa Pilipinas. Asa una ang Petron niya sa Pilipinas mo. Yan sa gobyerno. Okay. So kung Shell ka, hindi ka pasaka. Kaya ang Petron niya hindi magpasaka mo. So subong gali. Subong wala naging baligya na. Sa una gobyerno na siya mo. So kung Petron ka, iya ka sa gobyerno, hindi siya magpasaka, hindi ka man to kapasaka. Ang ibang nga oil companies kay otherwise mapirdi ka sa ila. Di ba? Amo na siya sa una yung sitwasyon. Ti sa tsimpo ni Ramos, ginbaligya, gindula pa ang OPSF mag-oil price deregulation Ilang tawa kita. pala. Kaysa nagpaggas ko nagligad adlaw. 54 ng gasolina. Action Boy, 54 point something. Di madugang pag itsubong uno, Jess? Kuan pa na ganing imo yung ginatugong guro unleaded pa na iya. Oo, hindi pa na premium. Hindi pa na premium. Sus, kay kung premium pag edway na, malakat na lang ko. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira. Check attendance lang while drinking boba tarot shake. Taro na Action Boy. Taro. From my body, Doc Mayo. Good evening dira sa imo. Nagakatsa sang grass. Ay, pangilamon? Si Doc Mayo? Grass cutting. Tani ko na kaara lang ko da. Buli ka tani. If I am there, I'll help you cut the grass. Abi ko, ano ka lang help instruct. I'll help you cut the grass and we will plant kamote together. Diba? Pwerte, no? I-cut nyo lang ang grass, pero matanom ka mo yung kamote. Pwerte, no? Oo. Diba? Hindi nyo man gabuton. Sige lang. And months after, we will be together to make kali the kamote. Yeah. Correct? Correct, Ako na gina. Dito na pagbaison. Pilton Lipura, good morning, man. Miss Cory Vidaha, Action Wera man Kag si Ma'am Romela Elostre Arevalo. Good morning.
Kay Tito Umumawi Akol Kanyada. Good morning. Good morning, man. Sakay Nathan Borromeo. Sa Banwa kuno sang Isabela kag Moises Padilla. Happy viewing lang sa taga Barangay Parakyao. And Borromeo family. Bugtao Parakyao. 13 ni si Nathan Borromeo, ya. Kumusta na sa akon nga former partner ka si Inday Flor, no? Lingamen Carpio. Good morning dra sa imo, no? So nakuha mo na ang akong explain sa imo nga history. Gasolina. May gasolina. Nakuha ko na action boy. Tani ibalik, no? Pero doon hindi nagoro. Do Away na na. alang-alang na. Budlay na na. Hampang ni sa mga higante, nga mga oil companies eh. Kanugo, no? Perti na ang mga labing mo. Nga napasari ng oil deregulation law. Perti nga labis na da. Kaya balo ka dako ka bintana sa mga oil companies. Kaya tayo makapagusto. Slap saka mo. Automatic na yun. Yung mong once yung mag-ano lang tayo sa world market. Pasakas lang yan mo. Grabe, no? O, sige, standby na kita sa mga balita national. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpasiguro sang Department of Health nga epektibo ang Sinovac vaccine sa piyak sang report nga may pila ka mga Thailand workers nga fully vaccinated sang Sinovac vaccine ay nagpositibo sa gyapon sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa pagtuon sang Chile nga ginalakipan sang 10 milyones ka tawo, 90% ang kaepektibo sang Sinovac agon mapalikaw nga ma-ICU ang pasyente. 87.5% ang hindi ma-ospital kag 86% ang hindi mapatay. So sa Thailand Ministry of Health, 618 sa 677 ka-medical personnel nga fully vaccinated sa Sinovac ang napositibo sa virus. Isa ang ka-nurse ang napatay kag may iban nga critical ang kondisyon. Sa Pilipinas, ginpalayag sa Food and Drug Administration nga 60 ka mild COVID-19 cases lang ilan na record sa piyak nga nasambit nga 60 ka persona ang fully vaccinated sang Sinovac vaccine.
Kapin 3.2 milyones ka doses ang Johnson & Johnson vaccine na natala ng i-deliver sa Pilipinas sa Hulyo 19. Sunod kay Health Undersecretary Mirna Cabutaje, ang 3.2 milyones nga Johnson & Johnson vaccine doses ang donasyon gikan sa gobyerno sa United States pagi sa Global Aid nga COVAX facility kagamiton para sa mga senior citizens kag mga persona nga may comorbidities. Dugang pa ni Cabutaje mismo si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. ang nagpahayag nga sa mga senior citizens gamiton ang bakuna nga mag-aabot bangod bintaha ilabi na sa mga senior citizens nga nagaista sa nabukid nga lugar bangod single dose lang ang kinahanglan sa Johnson & Johnson vaccine. Ginpahayag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga 16 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine ang mabaton sa Pilipinas sining bulan. Sa Agosto naman makabaton sang 14 milyones ka doses ang bakuna. Sa Hulyo 14, mas maramo pa ka doses ang Sinovac mag-abot sa mga pagagamiton sa mga priority areas kalakip na diri ang NCR plus 8 areas. Samtang sa 2.28 milyones nga AstraZeneca nga gikan sa COVAX facility, 1.5 milyones ang gamit para sa second dose, kag ang 500,000 ang gamiton para sa first dose. Base sa datos sa tungto Hulyo 9, may 20 milyones 607,570 ka doses na sang bakuna na baton sa pungsod. Naglambot na sa 43% ang kadamuon sa mga Pilipino nga gusto mabakunahan kontra COVID-19. Base sa resulta sa Pulse Asia Survey, gikan sa 16% na dugangan ang gusto magpabakuna sa survey nga ginpatigayon Hunyo 7 tubtub 16, samtang 36% naman ang hindi gusto mabakunahan. May 16% naman ang nagapaminsar pa kung magpabakuna o kung hindi, samtang 5% ang nabakunahan na sa first dose. Pinakamadamo sa mga respondents nga gusto nila mabakunahan kontra COVID-19 amang sa Manila nga may 55%, samtang 48% naman sa Mindanao, 38% sa Balance Luzon, kag 39% sa Visayas. Ginapanawagan sa presidente sa Union of Local Authorities in the Philippines sa gobyerno nasyonal nga pahanugutan nga maggamit sang antigen test ang mga biyahero nga may emergency trips. Sunod kay Quirino Governor Dakila Kua, duwa pa kaadlaw ang hulaton antes mag-abot ang resulta sa RT-PCR test kag mayara sa mga biyahero nga may emergency travels ang wala ka preparar. Rason nga dapat panugutan ang antigen test pag-abot sa airports o ports para may sahi lang sang screening sa border sa mga LGU nga naga-require sini. Ginpanawagan ni Senator Risa Ontiveros sa Department of National Defense nga padasigo ng pagpatukod kag pagpasangkad sa mga pasilidad sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ginhimo ini ni Ontiveros kadungan sa pagdumdum sa ikalima katuig nga anibersaryo sang pagdaog sang Pilipinas kontra China sa Permanent Court of Arbitration o POC sa The Hague, Netherlands. Madumduman nga sa 2016 ginpaboran sang POC ang kaso nga ginfile sa administrasyon ni the late Noynoy Aquino o the late President Noynoy Aquino batok sa China sa agaway sang teritoryo sa West Philippine Sea. Dugang pa sang senadora maghimo makig-angot ang DND sa LGUs kay iban pang ahensya kaangay sang Department of Science and Technology kag Department of Agriculture para sa mga aktibidad kag special projects sa mga isla para mapakita nga ang mga isla ang kabahin sang teritoryo sang Pilipinas. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon para
That's why follow good safety and healthy protocol. It did not saying kung na-vaccinate ka, di ka matapikan virus. Oo, muna sa sakto na siya. Kung magpabakuna ka Aksyon doors, hindi mo silingon nga hindi ka na matapikan sang virus. Galing, may ara lang antibodies imo lawas nga makabato sa matapik sa imo nga virus. Lain niya kung ay kagidya sang bakuna, laban itong pilak kagidya kung pigaw-pigaw ang imo immune system. Kay kung fully or nabakunahan ka na Aksyon boy nga matapikan kay sang virus, layo kaya sa posibilidad nga nga maglala ang imo sitwasyon. Kay hindi pa rin sa iban nga na na hospital. Oo. Patay. So, patay. Amo na yung bakuna, hindi na yan para hindi ka matapikan. Sala na yan magsiling ka nga nagpabakuna na to siya, tapikan man to virus, hindi na yan. Nagpabakuna na siya para makabato ang lawas niya sa virus. Oo. Right? Kaya hambal gani Doc Melvin Ibanez, Aksyon boy. Kung mabakunanta, ginaprotektahan aton lawas, ang virus ka paningwa man ako no para protektahan man lako galingon batok sa bakuna. Amo na hambal ni Dr. Melvin Ibanez. Oo. Kung kita nagapabakuna para protektahan ang virus ka baka man krus ka galingon niya. Para maprotektahan yung man ako galingon. Perting virus. So, ang bakuna iya para na iyang ang lawas ta makabato sa virus. Yes. Okay. Lito Dayap, good morning man. Sakay Ana Sinoro, of course, maing aga sa imo. Jo Marie Valderrama, good morning. Joms! What's the menu for today? In English. Nakibot siya. Hindi siya pwede nga gulpihon mo siya. Hindi siya pwede gulpihon mo siya. Kaya gasala-sala siya. Halin ka pa lang sa Burgos. Giniling na. Nga baboy. In English, ground pork. Ground beef. Ground pork with spinach. Wow. Okay. Pwede na. Alright. Thank you, Gid Choms. Thank you, Gid Choms. Tinanglan siya dapat ya si Jomre paghalin palang galakat palang siya halin sa Burgos ya. Manundom sa nga daan sa isabat edi sa mga pamangkot. Ganit. Di bala? Amo na dapat i-take note ya. Kag sa mga English sang iya nga mga menu. Kag isa danang iya mga hiligay non nga menu do hindi ta maintindihan. So dapat English gid. Nya lutik na, liko anong lutik man nya pumpkin curry. Erte no, sa pumpkin curry. Amo to dito lay ko nakabati mo nga mo nagde-English sang lutik. Perte. Pumpkin curry with moringa. Wala ba yan? Pumpkin curry with moringa. May balunggay. So, pumpkin curry with moringa. Ano ka unique? Okay. Ang ilan ni Mamban, gali iya mower ang ginagamit. Sabi ko na hagbas. So no need gali Aksyon boy nga magano ka. Hindi ko na iya ka, kuhan? Ikaw tigbutong, ikaw magpaandar na blasang lawn mower. Kasi gina-push na. Ay, basta gina-push. Kayo meron to, gina-bira. Yung mo, di ba? So, ilaguro may button gano'n na yung na-push na lang yung button. Pagdiri sa ato niya ang panghilamon, di gabot mo. Kamo to ginambalan mo mabulig ko manggabot ilamon. Way, ako gali nagambal ng manggabot. Gina-mower ni saya. Lawn mower. Ako, pamilyar man ko na sang lawn mower kay sang espesyalista sa gobyerno po obra. Man ang hindi mo lang malunan sa unang lawn mower mo. So tanan nga loan na avail ko. Ang loan mower lang gid nga hindi gali ko ano requirements sang loan mower nga do hindi mo gid ma-avail. Hindi ka ka-loan. Kasabad ba? Loan mower gid. Hindi ta manos ni. Ang di na akon nga kuan. Yung mga saka sa ari gali. Okay man. Okay, sige. Kaga
Dira kay Tatay Dimit da. Good morning dira sa Bago City. Morning. Aga pa sa ako gina-send sa ako no nag-exercise na sa Very early in the good. morning. Ano nang mayo? Kay kung Para sa- maayo ang lakat sang... sa panahon. Oo. Ayun, sang panahon gidya. Ano ni, kaduwa na nasa. Sa kay amigo ta Phil Alonsagay dira sa may Tokyo, Japan. Kag kay Yes. Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man dira sa imo, no? Maayong aga. May aga sa kay ta amigo naton Awin Torres. Good morning. Alonsagay sa Fukuda Machi. Fukuda Machi. Machi. Ano Dira niyo? sa atong Kalakasiliana sa Mansalanaw, ano ganitong ano to? Ang sa Mansalanaw bala sa Lakasiliana to bala Ang kila. atong sila familia. Oo. Oo. Tino ka ba siya nakakadto ka na to ay mo ko ginahambalan. Ay, pa ko kakadto. Oy ka pa to. Wala pa ko. Siguro, basi bala na, ang buta kong bago, wala na sila open. Or ano man, nalabyan sa nguna. Galing way taka-hapit. Oo. Di lang ko Malabyan lang sa sure. long dahil way lang siya. Oh. Oo. Ah, okay. Ara lang na da siya. Sige, sige. Tinaka-visit ka na tayo sa kay, sa kay Mayor Maymay nga daw garden. Wala pa. Dugan na ko ay ka pala Kastiliana eh. Si Pariuta. Oo, dugan ako wala ka lang Kastiliana. Daw kada mo subong sa mga development dito, mga merkado, ang merkado bag-o. Yes, pwede no? Katahom. Tapos daw kada mo sang kaladtuan bala nga may mga kapuli di si Migo tawan bol galyo ah. Oo. Kay malakat kami to sa La Castiliana kay gusto gin magkadto dito. Sa Yamaninay. Sa kay Maninay niya Maymay. Makapuli di gani na dito overnight to. Wow, overnight Podga? Tiway naman yung balita pagkaaga eh. Pwede lang na. Hindi pwede nga overnight ka to. By 3 o'clock, lakat ka na naman puli, di ba, Le? Grabe. Grabe ka kapoy. Pwerte. Sige. Okay na kita? Okay na. Okay na. Wala pagali. Ang basketball, gali, ang aton NBA sa Thursday pa kita, ha? Oo. July 15 na. Alas Game 9 4, sa no? aga. Mga Game 4 kita ya sa July 15, alas 9 sa aga. Kaya kahapon bigyan announce na mo na Wednesday mo. Kaya naanad lang kami ng hampang Monday, Wednesday, kag Friday. Sabong niya, may Thursday, may Sunday pa. Pinasahiin Ang niya Game siguro. 5, Sunday pa. Ido mayo ni do pamahawan mo kunin sa Sunday, ido ka Bukari ka tingali, no? How lucky you are. Bong? Buhaw lucky you are. Pamahawan mo kami action boy. Ay ako lang gali. Sa Sunday ha. Musta na si Aksyon Eden? At to ba lang gin-order ta? Sa Action Eden? Para kon hapon subong. Kaya sa Action An sa ano pa mabalik okay. mong? Sa 16. So sa Action Eden, maupod mo siya siguro sa Webes. Para sa Action Eden. Makaupod ninyo kay daw ka-day off na kita. Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Kag sa detalye, balita international, ginumpisa na sa Israel ang pagpanagtang sa ikatatlo nga dose ng Pfizer vaccine batok sa COVID-19 sa may mga edad nga may mahuyang nga immune system. Ang nasambit nga tikang ang bangod sa paday nga pagtaas ang kadamuon sa paglatunay sa Delta variant sa COVID-19.
Una na nga ginhinyo sa Pfizer-BioNTech ang bakuna nga ginagamit sa Israel nga tugutan sila sa US kag European nga matagan sila sa otorisasyon sa booster shots. Isa sa ginrason nila ang liwat nga pagtaas sa infeksyon matapos ang 6 ka bulan. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, epektibo na ang pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo, sumugod karon nga adlaw. Ini ang kapito sa sunod-sunod nga semana nga mayara sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Sunod sa Shell, Clean Fuel, Petrogas, Z-Oil, Caltex, Total, PIT Philippines, Petron, kag Phoenix Petroleum, 1.15 ay iladugang sa presyo sa kada litro sa gasolina, kag 60 centimos naman sa kada litro sa diesel. Nagpasaka man ng Shell, Z-Oil, Caltex, kag Petron sang 65 centimos ang presyo sa kada litro sa ilang kerosene. Magasugod ang presyo, alas 6 kaina, o kung nagsugod kaina, magluwas sa Caltex nga nag-adjust las 12.1, magahimos ang adjustment las 12.1, kag ina ya sang kagahon kag Clean Fuel nga magpatuman sinilas 4.1 karon sa hapon. Isa sa rason sa mga industriya nga naghuyang ang bayluan isang peso kontra dolyar gani nga may pagsaka sa presyo. Ang hindi pag-intindihanay sa mga pungsod nga katapos ang Organization of Petroleum Exporting Countries o kung OPEC Plus kung ano kadamo sang produksyon nga idugang nila sa ila sini nga pungsod among isa man sa rason sa pagsaka sini. Ang aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos and 23 centavos. Ang Singapore dollar 37 pesos kag 15 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, padaan nga ginaulan sang pagpakamalaot ang statement sa ginakawig bad boy sa pelikulang Pilipino si Robin Padilla nga mag-Muslim na lang si Aljur Abrinica matapos nga magka-issue sa third parties ang pagbulagan nila sang bata ni Robin nga si Kylie Padilla. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Padilla nga wala siya sang mahatag nga advice sa marriage issues bangod siya man ang failure sa anay niya makarelasyon kalakip na ang sa iloy ni Kylie nga si Lizelle Sicangco. Para naman kay Robin, dapat siguro nga mag-Muslim na lang si Aljur bangod ginatugutan naman dito ang masobra isa nga asawa basta masunod lang ang pagsulundan nga ginatudlo sa ila. Gilayan ini nga naging trending topic sa diin, madamo ang nagpakamalaot sa nasambit nga statement. Sunod sa mga netizens, hindi sabat ang pagbago sa relihiyon para sa isyu sang extramarital affair. Nakuha sang Italy ang kampeonato sa Euro 2020 football pagkatapos ang ginpierde ang England. Ini ang unang major titles ang team sa sulod sang 15 katuig. Nauna puntos ang England sa opening 2 minutes antes makabawi ang Italy sa second half. Natapos ang regulation, rason nga kinahanglan sang extra time para sa hampang. Isa sa nakita nga rason sa pagkapierde sa England ang sunod-sunod nga penalties nga ilan nahimo. Nagbida sa penalty shootout sang Italy si Gianluigi Donnarumma nga human ang gindeklarar bilang player of the tournament. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kagsama nyo mga ka-aksyon. Happy Tuesday! Happy Tuesday, everyone! Yes. Baw. Ano? Anong Why baw? na time eh? Ay, gali ka. Sabi mo oras Ay, hala! Abi kadasig ko. lang. Ano pa ba? Kadasig Para lang pa? sa oras, no? Hindi, sige lang. Ganay ka no tong kwan man ang okay sa balita kay nang ang Sinovac ang aton gali nga AstraZeneca nga order sa Bacolod expectedly maabot sa July 16. Oo. Preparado naman ang aton nga vaccination plan eh, kang vaccination centers naton eh. Oo. Prepare na ang Bacolod Action Boy. So, kabay pa nga, no? Walang tali isang delay. Oo, Ha? oo. Maabot na gid para ma-avail na Para nato naman. mapapakuna na halos ta tanana, no? Kag Sa Bacolod. Kag mangin merrier ang ato niya Christmas. Yes, oo. Correct. And mangin happy ang ato niya New Year. perfectness. Pero maagi pa tanay sa Pista Minatay. Oh, Sa November. Sir Leo Talaban, happy Tuesday gid sa imo. Yes. Pamati gid siya. Happy Tuesday dira. Mayor Maymay dira. Nicole, mangilimutan. Happy listening. Happy listening. Kag pag-birthday yan, greet ko naman sa eh. Nagbago lang nag-birthday si Mayor Maymay, no? Sige. Sige, Engineer Ray Ruiz, ang Kandoni. Good morning sa imo, Engineer. Ti ano ning balita espesyal? Tabuas na lang. Sige, Gadaw why na not nga time mo? lang. Why Ate, not sige, time? Otherwise, gusto mo mabalita special ka, bilin talang ka ba? Wala to talaga to sa news center? Oo. Kasi kukusian ko din ni Action Art. Hindi na lang. Buwas na lang. Buwas na lang, ano nga itong balita special tanan?
marami. Ini ba lang mga mga pagkaon nga para pambato sa imo nga hangover para ginimo ko Why kuya hangover niya. overhang lang. Ga-overhang lang tayo. Overhang lang ginasakyan yung motor. Nga tricycle, charing. Okay. Thank you, Gid. Gwapo ko nga friend, inside out. Hambal ni Sir Leo talaga. Gwapo ko nga friend. Yung paka-action boy. Inside out, Butsilingon, Inside nga out. ang mga tinai at tayo mo da, kag mga batigong. Nalakip pag yan, Inside. Pero teka, gwapo. Sige Ako parang lapaw. Okay. Kalakala rin kita sa atong panahon, buwas na lang atong balita espesyal, ha? Okay. May gwapo, gali ko nga friend ka magluwas kay Dennis, ha? May ara. Wala siya kayong chindi sa imo Wala siya kayong kayong chindi. hambal magulak. Sige lang pa Kasi chindi siya talang. lang na si Dennis, kay bago na sa... Pasensya, Bago na siya Gid. siguro nakamarasmas bala. Oo. Nga ang kabuhi, gali may mga lain-lain na nga mga kahulugan ang ilang panghambal. Nagpagkilaw. Kalain. Sige Pero ako, frankly speaking, kidding aside, ang ko nila kay Dennis mo, kay daw ka kuhan ba lang? Wow. I-record yun din. I-record na naman yan si Aksyon Boy. Kami ako ni kay Dennis, bila kay kayo kisa may pagkasala-sala. Ayaw, may kopiyo na. Yung yun, ha? Sige, ha? Kala. Standby kita sa Aksyon Hotline, or Aksyon Art tayo hupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.